Mga puso, halong ha, bangod nanging bagyo na ang LPA o low pressure area ginamatayan sa sulod sang PAR o Philippine Area of Responsibility. Si Bagyong Egay ang ikaduha nga bagyo nga nagsulod sa PAR subong nga Hulyo. Sa latest bulletin sang pag-asa, ulihining nasipatan sa Nisiligang Libahin sang Southeastern Luzon. Wala pa sang ginpaidalom sa wind signal sa buong apang mabatsyagan ng epekto sini sa pila ka bahin sang pungsod. Manginhanda mga kapuso bangod suno sa pag-asa posible ini nga mangin isa ka super typhoon. Ginalauman ini nga amat-amat nga maggiho palapit sa Luzon kag posible nga maglandfall sa mainland Cagayan ukon Batanes Islands. Magluwas sa epekto ni Bagyong Egay, magapaulan man ang habagat kag localized thunderstorms. Diri sa aton sa Western Visayas, base sa datos sa Metro Weather, may eksperyensyahan ng mga pag-ulan sa Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kay Negros Provinces. Posible man ang mabasog nga pag-ulan sa pila ka lugar ganing manginhanda sa bahaukon pag-usmod sang duta. Kapugso mangin magalumon man kag may tsansa sang pag-ulan sa weekend ganing sa mga kapugso naton nga may plano nga maglagaw-lagaw, buwas magpreparar sa posible pag-ulan. May mga pag-ulan man sa ibang pangabahin sang Visayas, subong man sa pila ka lugar sang Luzon, pati man sa Mindanao.